New Year, New You. Ini ang gusto mo matabo subong ka 2025. Pero hindi ka makasugod kay may ginabatsag ka nga sakit sa likod, sakit sa hawak, sakit sa liog. Pwede inaanay ikonsulta kag i-therapy antes ka magsugod sa imo nga workout. Diri sa may Riverside Medical Center, mayara sila sang Physical Medicine and Fitness Center. Isa ini ka gym in a clinical setup. Isa ka special nga classes ang gym. Siyempre, pwede ka gidya mag-workout. Pero, nakahibalo ka mo bala nga diri man gina-rehab ang mga nakaagi stroke, spinal injury o nerve injury. Pati ang mga kabataan nga may cerebral palsy kag developmental delay, naga-therapy man diri. Hindi lang basta-basta nga workout, gina-correct ang dapat nga i-correct. Ibuligan ka manage sang existing nga pain nga nagaapekto na sa imo nga pagpahuway, sa imo nga trabaho kag sa imo nga panggawi. Sunod sa kay Dr. John Andrew Sanchez, ang chairman sa Physical Medicine and Fitness Center sa Riverside Medical Center. Isa sa mga ginakadto diri sang pasyente amo ang pain management. Halos kalabanan sa aton at one point, may ginbatsag nga kasakit sa likod o kung sa lower back o kung sa liog. Pwede ina diri ma-manage sa Riverside. For people who have pain and for who have various disabilities. So we cater to people with back pains, upper back, lower back, neck pains, pains from extremities, joints. So that's the pain management part. Then also patients with disabilities and impairments like stroke patients, patients who suffered spinal cord injuries, peripheral nerve injuries, also pediatric population, patients with cerebral palsy and developmental delay. So we cater to those patients. Kung kisa, abi na tungod sa aton nga mga posture, sa aton nga pagkuko, sa aton gulpi lang nga pagduko, nagatuga ini sang pain. May mga over-the-counter nga mga bulong para sa pain. Pero kung nagabalik-balik na ini ang kasakit, nagaapekto na ini sa imo nga pagtulog, sa imo nga trabaho kag irritable ka na, kinahanglan mo na nga magpa-check up sa doktor. Because sometimes the pain becomes chronic, and so they cannot sleep, their work is their routine is affected, so they come to me for checkup. So usually I manage it medically. We have certain medications depending on the cause of their back pain, and we have armamentarium, which is physical therapy, a lot of modalities to address their pain. May ginatawag na medical and non-medical management. Pwede i-apply ang physical therapy sa mga kaso nga weak ang likod sang pasyente. Pinaagi sini, ma-strengthen ang core muscles, madula ang sakit sa abaga, pareho sa ginatawag na frozen shoulder. May mga gadget nga ginagamit para mabuligan ka diri. Sometimes I see that ang back of the person is weak. So, strengthening of the core muscles, depending kung anong weak. If shoulder pain ang sakit, so basing rotator cuff niya is weak or na sprain sa repetitive activity, so we have to strengthen that. We also apply physical modalities. When we say physical modalities, we have certain units or gadgets that generate heat, and when we apply it to a certain area, the heat penetrates inside in deeper tissues. We know that heat is ideal to soften tissues kung tig-a. For example, makabati ka mga frozen shoulder. Pati ang mga pasyente nga may mga disabilities parehas na lamang sang nakaagi stroke, spinal cord injury, nerve injury, gina-therapy man diri. Gina-identify ang mga area nga problemado kag gina-strengthen liwat para maka-function man liwat. We treat our patients depending on the problem. So, may isa ka stroke patient, magsulod sa clinic, i-identify ko ng problems. Problem number 1, weakness ang left side, for example. Problem number 2,
pain sa shoulder. Because hindi niya magiyo ang left side niya, stiff ang niya shoulder, sakit man. Tapos sometimes the affected limb, like upper limb, gahabok na siya. So we call that daw shoulder hand syndrome, old term niya sina, no? So damo na ta problems, pwede na ta ka pain management kag functional rehab for the muscles to recover. Again, isa ini ka gym. Special nga klase sang gym. Gym ini clinical nga setting. Antes maghimo sang desisyon nga makapa-healthy, ma-strengthen ang lawas, siguraduhon anay nga wala sang sabit para sigurado ang imo nga New Year, New You nga goal.